Sa iban pa nga balita, bata nga napatay sang natrap sa sunog sa Gimbal, Iloilo kahapon, ginapahayag nagkakatulog sa tiyon sang insidente. Nag-overheat nga electric fan, ginatudlo ginhalinan sang kalayo. Ini ang gintutukan ni Kim Salinas. Sa palabuton nga Hulyo, masugod na kunta ni eskwela ang 13 anyos nga si Hazel Grace. Apang ini ang hindi na matabo. Si Hazel kung sineneng, ang bata nga natrap sa nasunog nga balay sa barangay Kabubugan, Gimbal, Iloilo kahapon. Pagsaysay sang lola sini nga si Ruby, nakakatulog si Neneng sa kwarto sa second floor sang ilabalay sang naglakat ang iloy sini sa pag-attend sang meeting sa barangay hall. Yara man sa ground floor sang balay ang lola. Apang bangod banasig nga naglapta ang kalayo, wala ini sang nahimo. Nabatian pa ang paghibi isang bata samtang nagaluntad ang sunog. Gapon sa nga launan, nagapaangga-angga na sa sakon. Amo na ko gali ang iya nga gali nga aran sa natapos sa iya nga amo na lang sa kutob sa iya kabuhi. Kung kaysa ginayamat ko sa nga kuning dali di kay kiskay nanay, masiling na sa nga hindi no. Bisan sa mga kaiping nga balay, si Neneng nagahatag man sang kalipay. Buot nga bata wat gamok nga pangluya man kami kay ang bata rigtugol sa babot. Active nga kasi ang bata. Suno sa BFP, 3 kabalay ang gintupok sang kalayo. 2 diri ang totally gutted. 2.4 million pesos ang danyo sa ginbilin sang sunog. Padayon pa ang investigasyon sang BFP sa gintunaan sa kalayo. Apang ginapatihan nga ang ginhalinan, amo ang nag-overheat nga stand fan. Gani pahanumdom sang otoridad. Ang electric fan naton made of machine lang na no, gakakapoy man na no kay ti So dapat from time to time maka-rest time gid siya no bisan 1 hour lang. Ang importante may gabantay. Temporaryo nga nagatiner ang 19 ka individual nga nabiktima sang sunog sa barangay hall sang Kabubugan. Upot kay Siliro Renduque, Kim Salinas. 1 Western Visayas.